We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there, mga puso. Good morning. May aga bugtaw na. You're watching GMA Regional TV Early Edition. Adlaw naman kita sa Biyernes, September 8, 2023. Subong adlaw ginaselebrar sa mga tumulo sa Simbahan Katoliko ang kaadlawan ni Virgin Mary. Isa ini sen kay importante nga selebrasyon sa mga Katoliko bangod. Ang pagkabunag ni Virgin Mary ang nangin palagyan sa pagabotman sang manunubos si Jesucristo. Happy birthday Mama Mary, mga kapuso. Hibaloan ta na ang mga nagapangunang mga balita sa Western Visayas. Ako si Zen Kilantang, live diri sa GMA Iloilo Station. Yay, Friday na. Ako naman yung kapuso Aiden Prietos. Live na live, higit diri sa GMA Bacol Station. Subuaga, dala sa gihapon namo na madala ko ang mga balita kag impormasyon nga dapatin nyo mahibaluan bangod local news matter. Tutok na, kaya rin ang pinakauling nga mga balita sa bilog ng Western Visayas. O kulang, mga puso, mas over 14,000 kakulang classrooms ang ginakinahanglan sang 20 ka school division sa Bugos ng Western Visayas. Blended learning kag shifting sang classes ginarekomendar inyang gintutukan ni Fes Ordales. Naglabot sa 14,206 ang kinahanglan pa ng mga hulot kasihan sa Western Visayas. Agud makabalik sa normal ang klase subong school year 2023 hasta sa 2024. Iniang base sa datos ang Department of Education Region 6. Negros Occidental ang nagapanguna nga may 7,837 nga kulang ang mga classrooms. Ginasundan sa Iloilo Province nga may 1,654 kag Capiz nga may 890. Magluwas diri, may classrooms man nga nagakinahanglan na sa major repair samtang may pila naman nga dapat nang i-demolish. Aminado si DepEd 6 Director Mayor Ortico nga pagpanghangkat ini apang dapat kapadayunon ko naghihapon ang edukasyon sa kabataan. Ang suggestion niyan sa central office, yung blended learning na kung kaya, makatulong tayo sa shortage of classroom. Ano ng PPRD? Si Dr. De Doroy is also monitoring ilang mga schools all over the region na nagkakaroon ng mga shifting. Temporaryo lang ining solusyon sunod sa DepEd samtang ginapangitaan pa sang pondo ang pagpatugod sang bago ng mga hulot kasihan. Kahit alam natin na maraming kulang, ang gobyerno ay hindi talaga kaya ng gobyerno na maibigayan in just one wink of an eye na matulungan yan. Fes Ordales, para sa GMA Regional TV Early Edition. At isa sa kaperdihan sa negosyo, nag-adjust na lang ang mga negosyante agud magsunod sa mando sa gobyerno nga ipatuman ang 41 pesos nga price ceiling sa regular milled rice kag 45 pesos sa well-milled rice. Pila naman ka mga negosyante ang nagpahayag nga nabudlayan sila nga magpangita sang regular milled rice. Sa karon yara sa 2,200 pesos ang sako sang well-milled rice kag 2,700 pesos naman ang pinakamahal nga presyo sang imported rice. Samtang ginsapol naman ni Iloilo Governor Sir Defensor Jr. ang Provincial Price Coordinating Council nga gintambungan sang local rice traders kag importers agud mapatuman ang price ceiling sa mga merkado. Ginpayag naman sang Department of Agriculture 6 nga hindi pa apektado ang buying kag selling price sang humay kasunod sang price ceiling. Nahibaluan nga una na yang ginpahayag sa mga mangungumang halin sa 20 pesos per kilo nga baligyanay sang humay nagpanaog sa 16 pesos per kilo. Ang pila ka mga mangunguma hindi naman komporme nga ibaligya sa NFA ang ila humay. Aming record hindi pa naman po ganun kababa yung sinatsad. Pero kaya po nandiyan ang NFA para tiyakin na tayo naman po ay may bibili dun sa ating mga farmers nung marapat na mga presyo. Mahirap nga lang po kapag ka sobrang taas dahil yun din yung nagdadala dun sa napakataas na presyo pagdating sa pamilihan. Mga pungso sa kangot niya balita, pila ka karoton pwede mangin alternatibo sa bugas.
Bakla na isang humay sa Negros Occidental nagnubo suno sa NFA. Nakatutok Aileen Pedreso. Sa nagapadayon nga pagpatuman sa price ceiling sa bugas, isa sa mga ginarekomendar sa Department of Health bilang alternatibo nga source ng carbohydrates, magluwas sa bugas amo ang kamote kag mais. Pero sa paglantaw sa manubaligya nga si Rosemary, hindi man maglayo ang presyo sang kada kilo sang kamote sa bugas. Ang presyo sang kamote nagadalagan sa 40 to 50 pesos. Ayun gid ang ano, paon sang bugas kaysa sa kamote. Mabusog ka kadali lang. Mismo si Governor Eugenio C. Lacson, aminado nga madabo sa mga manugbaligya sang bugas, ang wala nagasunod sa price ceiling. I think the concern lang here is the retailers because they have already invested in a higher price rise. So how can they be compensated? Samtang ang baklanay sang humay, tuma naman kanubo sa probinsya sunod sa National Food Authority. Madamo naman nga retailers ang naguntat anay. Ang presyo sang humay, 18 to 19 pesos na lang kada kilo. Nagalaom ang provincial government nga makabaton sang bulig ang pila ka retailers nga apektado. Aileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition. University presidents ng West Visayas State University ginklaro nga wala nabuhinan ang budget sang bulutuan para sa tuig 2024. Inyang gintutukan ni John Sala. Ginpakamalaot sa National Union of Students of the Philippines, PANAY, ang ginapahayag pagbuhin sa budget sa state universities and colleges sa pungsod nga kung tanawon ginakulang na kunugani. Suno kay Arlie Bosque, dako ang epekto sini sa mga bulutuan ilabi na sa mga estudyante. Wala naka-implement sang full face-to-face sa first nga semester. Tungod gani, kay kulang ang facilities para mag-cater sa mga needs ng students nga mag-hold sang full face-to-face classes. Nga ano. So, hindi ko magpadayon ina for the years to come kasi ang full face to face ganing ano hindi na gid naton ma-achieve. Sa impormasyon sang NUSP sa 117 ka mga state universities and colleges sa Pilipinas, 30 ka mga SUC ang ginaligar nga may budget cut sa tuig 2024. Lakip na ang 852.9 million pesos nga budget cut sa pondo sang West Visayas State University. Apang pagklaro ni WVSU President Dr. Jose Lito Villaruz, wala sang budget cut sa universidad. Sabay lumas nagsaka pagani ko ng budget sang WVSU para sa 2024. Suno kay Dr. Villaruz yara sa 1.9 billion pesos ang budget sang 2023, samtang masobra 2 billion pesos naman sa 2024. There is no budget cut for 2024. The priority projects that were identified will be funded. And the services nga iatag namon sa mga students namon will not be shortchanged. Dugang pa ni Dr. Villaruz ang ginapahayag masobra 800 million pesos nga buhin sa pondo ang hindi direkta ginabuhin sa operational funds kundi ikabahin sa one-time congressional insertion sang 2023. Ang congressional insertion among budget para sa mga proyekto sa mga representante sa mga distrito para sa ilang mga nasakupan. Sang 2023, mayara sang 500 million pesos nga budget ng WVSU para sa expansion sang WVSU Medical Center. Kag 400 million pesos naman para sa building sang College of Law. So wala man na siya gina-insert every year. So that was a one-time insertion last year nga around 900 million. Nga kung tanawin ni mo subong sa budget, hindi na siya mag-appear, ikinahatag na siya mo. Suno kay Dr. Villaruz ang budget sa 2024 sang bulutuan ang magakadto sa nagkalain-lain nga delivery units, colleges kag campuses ng WVSU, sweldo sa mga empleyado, operating expenses sang bulutuan kag tanan nga mga kinahanglanon sa mga estudyante. Ang 40 million pesos naman nga capital outlay ang gamiton sa mga ipatukod nga infrastruktura sa Himamaylan City Campus. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition. Taxi driver gin-hold up sa Otona. Ginamaneho nga taxi gin-taban sang suspect. Si Tess Ordalas nakatutok. Nagpangayo sang tabang sa kapulisan ang taxi driver nga si Sunny Hamero, residente sang Tabok Suba, lapas na ginapahayagin hold up sa Pakedoton pasado alas 5 kay nasang aga, kagintaban pa ang taxi sini. Suno kay Hamero sa San Rafael Mandurriao nagsakay ang sospek kag nagpahayag mapadulong sa kagbangoton. Apang paglabot sa Pakedoton, gintayaan ni sang kutsilyo sang sospek kag nagdeklara sang hold up. Nagadugapot sa kutsilyo kag nag-declare sa akong hold up. Siling niya ano kwarta lang akon. Kwaon,
dati siling ko sir kung ano kwartam lang ano ko mo. Iye, hata ko lang kwarta ko siya mo. Dati dalade, tigi pagka bukal ko sa ako, wallet, tinatawag siya. Dalade, pagkuha ya, nambalanyo ko dahil dati, guada, naugda. Gintaban sang sospek ang cellphone kag 3,800 nga kwarta sang biktima nga ginkita pa niya sa pagbiyahe. Ginhimo pa nga getaway vehicle sang sospek ang taxi sang biktima. Sa karon may ginalantaw na nga sospek ang uton police sa base man sa description nga ginhatag sang biktima. Makita niya sir, ano, makita niya ang picture, no, kay tungod naka-close, I mean naka face-to-face contact niya siya eh. Close up ang ilang ano, ang ilang pagkatubangay. Alas 9 kay nasa ngaga, na-recover ang taxi sa kilid sang dalan sa barangay San Jose Arevalo. Nagapadayon pa ang investigasyon. Thes or Dallas? Para sa GMA Regional TV Early Edition. Mga puso, patay ang 58 anyos nga maing si Florencio Arquiza matapos baw ginlabo sa iya kaugalingon nga bata nga si Mayo Arquiza. 38 anyos sa barangay San Pablo, Manapla sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod sa Manapla PNP na impitong suspect matapos insulong ini sa Ibalay, kaginsabad sa biktima gamit ang ismaday, ginlabos ang suspect ang biktima sa toong abutkon, kag nalabot ang bahin sang iabaga. Gihiningagaw pa ini ang madala sa ospital sa Silay City apang ginbawian man sang kabuhi. Nagagwa sa investigasyon sa PNP sa masami nag-aaway ang duha, kag posible na puno ng suspect. Nagahinulsol man ini sa iya na himo sa kaugalingon ni Amay. Sa subong ginkusudiya na suspect samtang naghulat sang desisyon sang iya mga Mga local thunderstorm o kung hindi gani ulan nga tugas ng hangin habagat ang liwat nga maeksperyensyahan sa pungsod Subo nga Biyernes. Base sa rainfall forecast sang Metro Weather, lauman Subo nga aga ang pag-ulan sa pila ka bahin sang Western Visayas. Magapadayon ini kag manginlapnagon karon sa hapon. May mga lugar nga maka-eksperyensya sang mabaskog kag pagbubo sang ulan, gani mangin alerto sa pagbaha o kung landslide. Sunod sa pag-asa, mahina nga habagat ang padayon nga nag-aapekto sa western section sang northern kag central Luzon. Posible man gihapon ang mga thunderstorm sa ibang nga bahin sang pungsod. Mga kapuso, kung hindi mangin ulanon o kung magalom sa inyong lugar sa maabot nga Domingo, alas 4 sa kaagahon, pwede ka mo magbantay sa kahawaan para sa September Epsilon Perseid Meteor Shower. Dugdug sa lima ka mga bulalakaw ang posibleng makitaan kada oras sunod sa pag-asa. Nagsugod sa September 5 pa ang Epsilon Perseid kag magalabot sa September 21. Sa Domingo, magaluntad ang ginatawag peak activity sini. Mga puso, para naman sa ato na globalita, flash floods sa nagtugas sa kamatayon sang 5 katawo sa pungsod Turkey, 30 pagid na sa Maran. Sa Bulgaria naman, 2 katawo patay sa pagbaha. Nakatutok, Julius Bilacol. 5 katawo ang napatay matapos magluntad ang flash flood sa northwest Turkey. Kapin 30 pagid na nagkala sa Maran. 2 sa nagkalamatay ang nagikan sa Istanbul, samtang ang 3 ang nagikan sa Kirklareli province. Ang pagbinaha ang resulta sa ginabulubanta 125 kakilos ang ulan sa tagsa ka metro kwadrado nga nagtupa sa Istanbul sa sulod lang sang anong ka oras. Katumbas sang pangkabugusan na nga ulan sa bulan sang Setyembre nga kinaanda nagatupa sa mga syudad. May 157 naman katawo nga ginrescue matapos mas stranded sa baha. Ginpalid naman sa mabaskong nga ulan kagahangin ang mga salakyan kag caravan sa Black Sea Tourist Resort sa Arapia Beach sa Bulgaria. Sa dagat, makita ng mga salakyan nga nagalutaw pa, samtang ang mga karavan ang naglinapta sa beach. Suno sa tumandok nga isa ka doktor, ang pag-inulan ang nagdugay sa sulod sang kapin 20 ka oras. Duha ka tawo ang napatay sa pagbinaha sa Banua sa Zarevo. Gindeklara na ang state of emergency sa mga lugar kung sa diin may 60 pagid ka mga tawo nga ginpang evacuate. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV Early Edition. Isa ka blessing para kay Yasi Pressman nga makaupod kag maging leading lady ni Ruru Madrid sa Black Rider. Gani malipayon kag excited ang aktres sa pagbalik sa GMA. Una nga nagwa si Yasi sa kapuso drama thriller series nga Dormitorio sa 2013. Kaupod man si Ruru. Gindayaw naman sa aktor ang pagkatalented sa iya leading lady. Halos wala nagkakaubusan sa sorpresa para sa viewers ang Royal Blood. Amo gani ini ang rason sa mataas nga rating sa programa kada gabi. Sang tamlag lang,
Isa pagit ka milestone ang nalabot sa Royal Blood. Inamong pag-angkon sinis ang 1 billion views sa TikTok. Butang ang ginapasalamatan naman sa mga nagabugo sa programa sa mga loyal royalistas. Magatakop na karon sa gabi ang isa sa mga ginbantayan nga serye sa Philippine Television, ang Voltes 5 Legacy. Magluwas sa ginapaabot ngayong grande nga finale. Ang cast sa programa nagapasalamat man sa mainit kapag baton sang fans. Kagina na pamatudaan sa mga show nga ginpatigayan sa Voltes 5 Legacy Stars sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod nga gindumog sa mga tumalanaw. GMA Regional TV Early Edition. Mga kapuso, mga dumuluong nga na-in love sa Pilipinas ang grupo nga bisita sa Bungaaga upod kay John Sala. Good morning mga kapuso, Subungaaga mayara kita bisita nga magapasadya sa aton nga adlaw and of course will brighten up our day. Good morning Sky Garden. We can't wait na makabonding kayo for the first time here in GMA Regional TV Early Edition. Please introduce yourselves muna. Thank you very much po. Okay. Maayong adlaw mga kapuso. My name is Rio Iwa and Hiro, and we are Sky Garden. Yes po. Oh, we've heard na meron kayong special gift for your Pinoy fans. You have written and produced Kokua. We're curious guys, what does this word mean ba? Our first single is named called Kokua. So it's not the chocolate drink. It's not COCOA, it's KOKOA. So it's a Japanese word po na it's a shortened word from a Japanese phrase called kokoro kara aishiteru. So yung meaning niya po is I love you from the bottom of my heart. Yes. That's the meaning of kokoa. This song was inspired mula mismo sa experience ng isa sa inyo. Sino ba yung may pasimuno ng hugot song na to? Yes. For the song, it was created by Hiro. Yes po. I have songs. I make songs. And then one day after come to here in the Philippines, one day I thinking what if Japanese and Philippines music is mixed? So what happened? Yeah, I want to try. Yes, like ano? Put Tagalog lyric. Yes. Yes, ganun po siya. Siyempre, sample time. You have to sing this song for us here at GMA Regional TV Early Edition. Go ahead, guys. Oh, thank you very much. Okay, sample, sige po. Sample? We're gonna do one sample. Okay po. Chorus. Okay. One, two. Sana ay makita mo rin ang aking tunay na nararamdaman. Sana ay makita mo rin na tunay na aking pag-ibig sa'yo, sa'yo, sa'yo. Salamat Sky Garden. Continue bringing kilig sa mga kapuso natin. Imbitahan nyo rin sila ngayon to keep on listening to Kokoa. So, yes po. So, for our first single po, Kokoa, Kokoa. KOKOA, you can listen it on Spotify, Apple Music, YouTube Music, kahit anong ano po platform po. Please follow din po sa Facebook, YouTube, TikTok po namin. Sky Garden. Yeah, so idikit niyo lang po. Thank you again Sky Garden. Thanks for bringing joy to our mornings. Thank you very much. Thank you. Sa
Sa dugang nga balita, duha ka mga balay ang totally gutted sa sunog na nagluntad sa barangay Aurora del Pilar sa Banwas ng Dumangas pasado alas 12 kainasang kaagahon. Ang insidente ang nagluntad sa likod lang sang municipal building kag fire station sang among Banwa. Sunod sa hepe sang Dumangas Fire Station nga si Fire Inspector Oscar De Borja, ang mga nasunog nga balay ang ginapanagiyahan ng Day Francis Doromal kag Abundo Alarcon. Base sa initial nga investigasyon, nagdangat sa 2.6 million pesos ang halit nga gintugas sang sunog. Ginaimbestigahan pa subong sang Dumangas BFP kung diin gid ini nagsugod kag kun ano ang gintunaan sini. Oh, sige hayo na blapasaway matapos sa maedit ni monitoring 25 tanan ka mga balaligyaan kadam-an ang halan-an sa bahin sa RCO Drive sa Barangay Mansilingan Bacol City ang ginpapanaugan sang warning sang Bacol Permits and Licensing Office akon BPLO. Natukiban nga wala ang mainis sa mayor's permit kag iban nga rekisito sa negosyo. Sunod sa BPLO, dako ang tsansa nga mapasiriduhan ang maini sa tiyon yung mapastawan sila nga makaproseso. Ang 25 ang kabayan sang 40 ka mga negosyo, makapila na kabeses yung ipadalaan sa warning apang padayon nga nag-a-operate. Madunduman, agad mapadasa yung monitoring sa LG kontra peke o kung fake permits. Ginpahamtangan na sang quick response codes o kung QR codes ang mayor's permit. Agad matumod kung legit o kung hindi. Secret gate na abon ang nakabayad na yan na walang ng sexual business permit kay Rector Lamos kung hindi ko nang pula sila. Kung iba niya na walang hindi nagbayad na nag-process, abon nila yung foreclosure. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Wala pa sang kasiguraduhan ang liwat nga pagbukas ng Ungka flyover. Inusunod mismo kay DPWH Secretary Manuel Bunuan. Sunod sa DPWH Secretary, ginatunan pa nila ang mangin rekomendasyon matapos nga wala na makitaan sang vertical displacement o kung pag-usmod ang flyover matapos ang mga ginpatigayan nga test kag monitoring. Madumduman nga ginsumite na kahapon ni DPWH 6 Regional Director Engineer Sunnyboy Oropel ang ila report na tuhoy sa resulta sang ginpatigayan nga dynamic load tests. Sunod kay Secretary Bunuan, nahibaluan sini ang pagpugok sang trapiko sa bahin sang flyover apang ila gina-evaluate sang maid-id ang sitwasyon. Kaginatunan pa ang engineering interventions sang third-party consultant antes liwat buksan sa mga motorista ang flyover. I cannot categorically say possible. We have to discuss it more intensely kung ano yung mga recommendations po nila. Temporaryong nauntat ang trabaho sa Iloilo City Hall kahapon sang hapon matapos magtuhaw ang aso sa sulod sini. Base sa pagpangusisa, iniang nagikan sa hagdanan nga ginakayo. Ginpahayag nga wala na talupangdan sa mga trabahador nga nahulugan sang grinding debris ang trapal, rason nga nagmakot ini. Gilayon man ini nga napalong gamit ang fire extinguisher. Apang agud masiguro, gintawgan sang bombero kag ginalantaw ang ginluntaran sang insidente. Pagkaligad sang pila ka minutos gindeklaran ini nga fire out kag nagbalik sa ilatag sa kaopisina ang mga empleyado. Oh, kalma lang kuno ah. Mga puso, wala kuno dapat kabalak-an ang linibo ka mga consumer sang Central Negros Electric Cooperative o kun Sineco. Ini matapos sa pabutyag sa kabalakang pila ka member consumer owners o kun MCOs sang Sineco nga may 30% na lang ang share sa kooperatiba sa tion nga matigayon ng JVA kun Joint Venture Agreement sini upo ang Prime Electric Holdings Incorporated. Nagpabutyag man sa pagkabalakang pila ka obispo sa mangin prioridad sa power distributor bagay nga ginsabat man sa Prime Electric. Seeing how things have improved in Iloilo no the last 3 years. And if it could be done in Iloilo, why not here in Bacolod? Mga Christmas parol, ginabaligya na sa pag-umpisa sang Burr Months. Nagkalain-lain nga disenyo sang parol, ginbida. Yaring balita ng atong gintutukan. Yeah!
Fairy lights, festive lights o string lights ang nagkalain-lain nga kolor sa mga suga nga ini nga amat-amat na nga makita sa mga dalanon ang nagasimbolo nga nagumpisa na ang Christmas season sa Pilipinas. Sa pagumpisa sang Vermont, nagabanaag na ang mga suga nga nagadugang sang katahom sang kagabihon. Diri sa Haro Iloilo City, madamo nga Christmas parol ang pwede nga mapilian, depende sa sizes. May mini size parol nga mabakal sa 4,000 pesos. Opo, may mga design kami. Depende po kung may customer po na mag-order, yung design nila masusunod. Gagawin po namin pag yung gusto nila. Magluwas sa lanterns, patokman ang Eiffel Tower nga pareho lang nga yara ka sa Paris. Kag-reindeer nga sikat sa mga kabataan sa pagpati nga ini ang nagabutong sa sleigh ni Santa Claus sa iya paglibot agud maghatag sang regalo. Ang ini nga mga obra ang halin pa sa Pampanga. Yung pinaka-bestseller namin yung design, ito pong mga ganito mo, yung mabenta sa amin dun sa amin lang po sa Pampanga. Ewan ko lang dito kung anong mga hilig mga tao dito kasi ngayon lang kami sinasubukan namin dito. Ginalauman nga magdamo pa ang mga Christmas lights kag parol sa dalanon sang syudad sa paghilapit sang Paskwa. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition. Grabe na, Christmas is indeed in the air. Ari lagaw ta. Mga puso, gusto mo bala makitaan sa imo kaugalingon nga mga mata ang ginatawag nga hagdan-hagdang palayan o sunrise terraces? Hindi na magpalayo pa bangod sa Antique, may Ari Cinema kapuso. Nahamtang sa Barangay General Fulion sa Banwa Sang San Remigio, ang Antique Rice Terraces ang ginakabig ligasiya sa indigenous people nga Irainon Bukidnon. Ini ang ginabugusan sang 600 hektarya sang talamnan nga ginasiling ginubra sa tung 1925 dugtob 1930 pa. Pero antes mo ini malabot magpakondisyon gid bangod ang pagpanglakaton halin sa Banwa sang Valderrama tugtob sa General Fulion ang indi magnubo sa 5 ka oras. 5 man ka bukid ang kinahanglan takladon. Sa piyak sini sigurado naman nga malimtan mo ang kakapoy kunyara na sa atubang mo. Ang isa sa mga dalayawon nga himo sang aton mga kauturan nga tumandok sang Antique. Then mga puso, hindi tama din ay positive ang dalasang kanta sa tagsakatawo. Lakip diri ang inspirasyon niya makuha sa lyrics sang mga ambahanon. Insakto na Adrian, sunogani sa American singer-songwriter nga si Colby Kalay, a great song should lift your heart, warm the soul, and make you feel good. Maraming salamat sa pagtutok din sa amin sa GMA Regional TV Early Edition. Obdanay kita halin Lunes, tugtog Biyernes. Mahimo nyo nga malantaw ang aton episode sa www.gmaregionaltv.com. Kag mag-subscribe sa aton official YouTube channel, GMA Regional TV. Ako si Zen Kilantang. Kago naman si Irene Prietos, bugos sa puwersa para sa mas dako nga misyon, kag mas masangkan nga pagserbisyo sa pungsod. Happy weekend!